Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Treñas nag-inspeksyon sa Plaza Libertad kag bike lane matapos ini ang ginpasanagan sa tion sang kagabihon. Determinado si Mayor Jerry Treñas nga mapatuman sang husto ang nagkalain-lain nga proyekto sa syudad sang Iloilo. Sang damlag lang, bisan gabi na nag-inspeksyon ng alkalde para makita ang ginpang-install nga mga suga. Mas nagduga ang katahom sang Plaza Libertad, bangod naging masanag na. Nahibaluan, yara sa Phase 1 ang renovation project para mapasan yung kagmamligan ang public plaza. Suno kay Mayor Treñas, importante nga masanag ang mga pampublikong lugar para malikawan ang anuman nga krimen. Magluwas sa Plaza Libertad, nagkapadayon man ang restoration sa Molo kag Haro. Sa pihak nga bahin, nagsanag naman ang bike lane sa Diversion Road Mandurriao bangod sa mga suga nga ginpahamtang. Nagapati ang alkalde, malikawan ang disgrasya sa dalanon kung masanag ang ginaagyan sa mga pumuluyo, lakip na ang mga nagabisikleta. Padayon ang pagpaninguha ni Mayor Treñas para madala ang kauswagan sa syudad sang Iloilo. Kagbisan pa may pandemya, nagapadayon ang nagkalain-lain nga proyekto nga makabinipisyo sa mga Ilonggo. Nagapangabay man ini sa publiko, buligan siya nga amligan ang mga proyekto para ini ang magdugay kag mas madamo ang makagamit. Ang duga nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michelangelo Sarate.